Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Aksyon! Radyo! Una sa balita! Una sa aksyon! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita! Alas 4:52, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good afternoon, mayong gahapon naman na Bacolod, Negros Occidental, Bugos nga Western Visayas. Yan mga bahin sa nga pungsod Pilipinas kag kalibutan. Welcome sa isa naman ka edisyon sang inyo sa nga palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Hasta sa start na alas 6, yari kita sa Sabado, Pesa 16 sa bulan sa Oktubre tuwig 2021. Inyo ka-aksyon Marlon Hirvoya. Isa ini sa ginakabig pinakamaayong adlaw sa mga Pesa 16 sang Oktubre. Bangod Sabado, badabo-dabo sa mga ka-aksyon naton. Ngara nagapulo pa huway-huway sa ilasinitang sa tagsa ka mga panimalay. Bangod sa gina-enjoy nga day off. Ang kalabanan wala sang obra sa mga opisina sang gobyerno. Mayara naman sila sa pagtipon-tipon sang puwersa. Agod may kusog naman nga i-kapital sa liwat nga pag-arangka trabaho sa maabot nga Lunes. Kaling kay ang mayong adlaw subong daw way naman ginupdan sang tiyempo. Dere sa Bacolod mga ka-aksyon, wagid man nag-eksperyensya sang pagtupa sang damol nga ulan. Pero kapati kita nga sa iban sila nga mga banwa kag syudad ho. Naka-eksperyensya sang pagbundak sang ulan. Kaya kanamo sa mga reports nga nagasulod diri sa aton nga may yara sang golpiada nga pagsaka sang tubig sa pila ka mga kasubaan. Ang siling sa nga pag-asa sa mga adlaw sa madamo-damo nga lugar diri sa pungsod sang Pilipinas, mayara sang magulugal umon nga langit ang masaksihan subong. May mga panalagsa nga pagatupa sang ulan, may paaman pa kung kaisa nga pagpanagoob kag papangilat. Tanan dala ini sang ITCZ, ang Intertropical Convergence Zone. Nag-uluantos ang madamo mo. Nga residente sa mga lugar nga ginlaslasan nagligad nga sang sering severe tropical storm nga si Maring. Wala gid si Maring namati sa pangabay sang kanaman nga hindi lang magbiradagid. Kining si Maring ni nagbilin sa kapin 30 gid ka mga tao nga nagkalabatay. Ay kapin 15 pa kaiban ang missing. Ang ginbilin niya naman nga balor sa alit sa agrikultura. Sa agrikultura nga halit niya maka-aksyon para nagahulo hamboy-hamboy ho sa 1.2 bilyones ka pesos. Una sa balita! Una sa aksyon! Sa mga adlaw, ang pag-asa may pandam na naman sa publiko nga maghalong sa mahimo flash floods kag landslide sa mga lugar nga napiktuhan sa nga ulan nagligad nga adlaw. Kisubong gani ho. Namo sa mga nagapanabot diri sa aton nga dito sila sa nga lugar nagaulan. Ang siling pasang Weather Bureau, may bagko na naman nga low pressure area kon LPA ang nasiblatan sa Palawan. Pero ginarantaw doon nga hindi man direkta nga makapekto sa Pilipinas. Ang isa pa kaginabilin nga halit ni Maring, bangod hambal sa Department of Agriculture kon DA.
Asa karon nagapangita sila sang pwede magka-supply sa mga autonon sa pungsod sang Pilipinas. Bangod damo sa mga pananom ang hinalitan gid ni Maringho. Ang resulta sini sumaka ang bilis ang pila ka mga autonon pati gani pagkaon. Ay man ang ginadalang utan kag kararoton sa mga merkado nagjutay. Di siyempre mahal man ang presyos na. Galing kay kon kita nga mga Filipino ay panahon lang ko tani sa pag-idid bantay lang kapag busisi sa mga programa sa ato sa gobyerno, partikular gobyerno nasyonal, labi na sa pang-agrikultura nga istorya. Damo gid tani isang pwede mahimo mo. Parang minano kaigo sang trahedya, hindi tanto maapektuhan ang industriya sang agrikultura. Kag pwede ganing hindi niya maglabot pas punto nga maghala kita iya ka import sa nga produkto halin sa iban nga nasyon. May iban nga pungsod mga kaaksyon nga ang ila sa nga mga nguma, dire pa yan naghanas gani mo, dire pa yan nag-train, kag dire pa nagkakuha sang ideya kung paano mapayo ang produkto. Kurti ang gwa mga kaaksyon ya, sila pa yan nag-import sa aton. Ang tinunan nila dari sa Pilipinas, nagmayad-mayad ang resulta dito sa ila, nagmayong produkto nila to. Pero ari dari sa pusod Pilipinas, nga may maayo man ko tadi nga ihibalo, kaga ideya, doon di pa yan makapasangkad sa produkto. Permi lang ka pangatubang sang problema, kulang supply. Tikon pundo lang ang paghahambalan, sus. May bolo bastante, May tuman ka dalagko nga mga pundo na nga ginaalokar sa nagalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno, partikular sa sining agrikultura. Ugaling ang programa kung kaisa nga ginaplastar, ginalalisan pa. Ang isa ma-okay, ang isa hindi. Tangod sa lain-lain mga kaaksyon nga mga intereses. Sa laktod nga istorya, may tao gyapon nga aras gobyerno nga ang tuyo mga kaaksyon makagan-es kaban sa gobyerno. Oo. Amo ning mga wala sang malasakit nga sahi sa mga yara sa gobyerno. Antawa ba lang sitwasyon sa nga pungsod naton sa bungho? Kada ko dako na sang langat sa iban nga rasyon. Ang iban nga rasyon manggara na ya kita imol gapon. Dugangan pa sang hala ka linalisay. Hala ka ako sanay sa mga opisyal natos gobyerno. Kabay pa nga kon mangilat maigo sila una. Una sa balita, una sa aksyon. Anong ato sa nga mga balita nga dapat nga pagatutukan? Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ano tonta na mga nagabaga nga mga balita? Una kita sabahin sa nga balita lokal. Bao ang trahedya kag aksidente sa dalan partikular sa may syudad sa Bacolod. Kahapon na butong balita nga ginhambalan ho, gintutukan. Subong ini nga mga hitabo, nadugangan naman ho, subong adlaw ho. Man subong hapon maisa ka ang ginatuwag nga reefer van. Ining reefer van, durable container van ini siya. Pati tamak pugat Mayara nga salsalon, mayara nga steel. Natabo mga kakso na hulog ni sa. Alin sa ginakargahan nga truck. Ang truck ang truck po hindi sa away man siguro nagsaka sa flyover. Kay ang truck hindi man pwede, hindi uway na ginatugutan ang truck ka makasaka na sa flyover. Dara sa mga area sang magsaysay dalan na radata singkang nga flyover mga kakson. Basta ining reefer van gani, siyempre natungtong sa truck para sa likod nga bahin sang truck. Naulog ni ining reefer van. Pag hulog mga kakson, dito tumupa sa ulo sang isa ka salakyan nga naga-parking dara sa may idalom nga porusyon sang flyover.
Nissan Escapedo, gupi gid ang ulo kay nakita naton sa Laragway Makaakson, napit alanggid. Payo lang kay wa isang tao galabay ba? Payo lang kay ang ngiding nagapark kay Nissan Escapade, wa isang tao sa sulod. Anong natabo? Nahulog bala bangod pigaw ang ano ginahigtan nila. Di magaro kay nang higtan niya kay bugat na nimo. On tayo yon malan nalagan sa truck hindi man nagdag guro. O galing ay ang ginalinan sa nagali mga ka-action base investigasyon sa mga kapulisan. Kuryente na naman o. Nakasangit na naman sa linya sang kuryente. Una sa balita, una sa aksyon. Nga nakamensyon kita sang tinaga nga na naman. Ay nagligan nga gabi mga ka-action dumduman yo. Sa may dalang sang San Juan, dara sa may downtown area, unhan lang sang opisina, dara sang Negros Press Club, unahan man sa Bacolod Public Plaza. Dara sa may San Juan Gonzaga, corner ba na? Sa piyak lang sang Seabreeze nga hotel. May truck man to sang IPM, nagakolektabla sa basura, nakasangit man to mga ka-action sa damo-damo nga linyas kuryente. Subong ho, linya man sa gyapon sang kuryente ang gitadihan sa Rio. Din na mga opisyal naton di man. Din na mga ahensya, din na ang kooperatiba o kung naruman nga kumbuyahan. Nga tag-iya sa ring mga kuryente nga ni, nga kung kaisa galaylay na. Huwag nyo na makita ni. Abatuod lamang ining mga incident na maka-aksyon nga dari sa Bacolod. Damo na sang kuryente nga serving sablag na dalan. Sablag sa salakyan. May nagalaylay, may poste nga nagahilay, may kuryente nga nagaginumon-gumon. Ala pa bay, inyo landa. Hulatan yung magdamo, pagin na mga aksidente. Pag-amo ang pag-akto. Sa mga masabi naman nga nagakarga sang container van mga ka-aksyon, dapat ining hitabo serbi maning pahanumdum sa inyo. Dapat piyoon man nga ang ginakarga sa likod sa truck plastado sa mga driver naman mga ka-aksyon. Sang truck nga nagakarga sang amosuri, lantaw-lantawan nyo na ginalabayan nyo na. Basi mayara ka mo sang masangitan. Sa Silay City kagabi, dumduman nyo ng balita to. Truck man to maka-aksyon, nakasangit man to sa live wire na gidyagan Subo-subo, pag nga balita ko, to nga man. Ay ang nakasangit, hindi siling nga van, hindi siling tubo, hindi siling lawas sang truck, kundi lawas gidya sang tao. Patay gito. Nagasakay sa ibabaw sang tinumpok na tubo sa likod sang truck. Isang 8 man. Sang 8 mga istorya. Ini mga ka-aksyon dapat serbi ng pahanumdum kag pagpahalong man. Sa mga ka-aksyon naton nga mga masamay nagadala sang truck nga may karga. Lulantaw man gawa kay ang pungsod Pilipinas, isa sa mga pungsod nga ang kuryente sa babaw. May nakasugid sa akon nga kadamo sa mga lugar nga ang ilas sa nga kuryente wayas babaw kundi ara sa dalom duta, di ba Lacson Bar? Ara sa dalom duta dira sa provincial Capitulagon kun nga ang nagmahal na ang gingasto dira sang Ayala kay ang explanation dira sa akon sila nga nagmahal in action Marlon kay pag-renovate sila, pagpatahom sila ang mga wires sina ara na sa dalom duta. Ti siyempre ang wire nga gindisenyo para sa dalom duta. Ti siyempre guro mahal-mahal man Takon maras dalom duta. San o payahan matabo di sa aton dari sa Pilipinas man o kung bisan butang dali na lang sa Negros Occidental o kung sa Bacolod na lang. Nga ini mga nagalalaylay nga laylay ni nga lalalay daw kanta ba mga nagalaylay nga mga kuryente ni. Pwede mamat-amat sa ilos dalom duta, pwede hindi. Una sa balita, una sa aksyon. Para nga tawhay ibabaw ang mga
ang mga sanga sang kahoy no need na hindi na kinahanglan nga pungguron kag buhinan di dugang pahandong galing kay Dok Budlay guro no kadugay dugay guro no grabe guro nga planuhay ni no sino ayhan nga opisyal sa aton gobyerno man ang makadumdum siniman ang dugang nga impormasyon angos ni aton tutukan sa report sa patrol duga-duga Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa ibang nga balita, mga kaaksyon ang bulyada sa tubig sa pila ka mga kasubaan sa Bacolod sa Rasilintara, bumaskog, bisan pa nga wala sang pagtupa sang kusog nga ulan diri sa mga Bacolod. Ang barangay Alihis, isa sa mga gintutukan. Kay ang report kina baton tagol pila mang sumaka ang tubig kag nagbaskog ang kuryente sa pagpati nga didto sa labukid nga porsyon nagabundak tong ulan. Di kahapon ang suba nga ginatuwag magsungay sa Puente Villa, Alihis man mga kaaksyon. Gintipunan ni sa madamo nga mga tawo. Tangod sa pagkasapo sa bangkay sa isa ka lalaki, nga ginapatihan nga ginanod o kung naanod man sang ginatuwag dalukdo sa suba mga kaaksyon. Kaya mali ulan nagmat halong kita tanan. Labi na sa mga naga-star sa bi sang sapa akon kasubaan, pati kilid sa baybay, bisan pagani sa bukid-bukid nga area. Tangod sa hindi na subong mapaktan nga tiyempo o kung klimas kalibutan. Bulyada sa tubig yapon. Kangod ko na kay may information na sunod diri sa aton. Dito naman sa area sa may surat sang Bago mga kaaksyon. Subong nga hapon na 1:50, ang Bago Emergency Response Team nagpatigayon sa search kag retrieval operation kay may report nga 31 anyos nga lalaki nagasuksok sa green nga short. Report nga naanod man, no? Na lumos dara sa suba sa bahin sang syudad sang Bago. Kay na nagpatigayon sa operation ng rescue team sa may Purok Tuburan, Barangay Balingin, Bago City. Pero nag-untat sila temporaryo kay grabe ang kamaskog sang bulyada sa tubig. Bangod sang pag-ulan dito sa Upland Barangay sang syudad. Ti padayunon nilang ni ang ila sa ding search kag retrieval operation. Retrieval ti mo sa lingon pangitaon na ng lawas kay ang report is nalumos mo. Sige, bantayan tayo dugay mga kaakson sa balita nasyonal. Kumalik nga balita tanaya. Ang Commission on Election nagpabalo sa buong adlaw nga ila palubigon ang oras sa voter registration hasta alas 7 sang gabi sa weekdays kag Sabado. Pero dito lang niya sa National Capital Region kag sa mga pinili nga mga lugar. Ang Comelec nagklaro nga ang pagparehistro kada Sabado hasta alas 5. No, Bosilingon basta Sabado hasta lagi di alas 5. The rest nga adlaw, Lunes tubtob Biyernes, pwede nga tubtob alas 7. Sana masugod ni? Sugod na subong October 16. Kaling kamanti, subong October 16 Sabado. Bosilingon kung nag-implementar ini mga lugar ni, hasta lang sila subong alas 5. So bilog ini nga NCR ang registrasyon hasta na alas 7 ng gabi. Apang subong como Sabado, tubtob lang alas 5. Ang iban nga mga lugar magluwas sa NCR, kaging tugutan sang Comelec nga pwede na paluwigon ang voter registration. Tubtob alas 7 ng gabi. Munisipalidad sang Alcala dito sa may San Quintin sa Pangasinan. Munisipalidad sang Alcala kag San Quintin sa Pangasinan. Tarlac City kag Munisipalidad sang Capas. Concepcion dito naman sa may Tarlac. Tanan nga munisipalidad kag syudad sang Quezon Province. Labo, Camarines Norte, Castilla, Sorsogon, kag mga syudad sa Cebu. Mandawi kag Lapu-Lapu sa Cebu Province. Ang masunod naman nga mga lugar may ara sang Saturday registration. Subong October 16 kag October 23, mosalingon duha kadlaw ni.
weekly registration ang tawag sini. Pumalin alas 8 sa aga, tumtum alas 5 sa hapon. Munisipalidad sa Anda, Santo Tomas, Wal, Isa Pangasinan, Panwa sa Aringay, Balawan, Caba sa La Union, tarang nga mga sunod kag munisipalidad sa Ilocos Sur, Banwa sa Balatan, Bula, Kabusaw, damo-damo niyo dito ni sa mga area sang Camarines Sur. Ang rest sang nga mga lugar mga kaaksyon, amo gyapon sundo nila gyapon ang registration days kag hours mga kaaksyon, Lunes tubto Biyernes, alas 8 tubto alas 5 sang hapon. Ti diri sa aton mo gyapon na. Pero aryo, ang last day sa ang registration October 30, no? October 30 na to on sa Sabado. Oh. Ang hambal sang COMELEC, ang last leg of voter registration, ginalauman nilang madamo ang magparehistro diri. Amo ni gani nga gintugutan nila ang voter registration sa malls, sa gym, kaiban nga mga commercial establishments. Kamayara sa dalagko nga mga spaces mga kakson. Ti kuntandi nagligad ni nga September 30 ang katapusan mo. Kung galing ka man ti ginpalawig ini mga kakson, subong nga bola sa October, pero nag-umpisa na mga kakson October 11. Ay pa October 1 to 8 wise ang voter registration kaya nga pizza gintalana na sa filing sang COC sa mga kandidato. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pa ba sa nga balita si Presidente Duterte ara ng katambong subong sa ikapat nga pagsukat sang Marawi Liberation. Ang pagkahilway bala sang banwa sang Marawi, probinsya sang Lanao del Sur sa daw alag gyera nga ginunsar sa gobyerno kontra sa ginakabig terorista nga nagsakop sa amo sa nga lugar. Amo man to ang resulta sang gindeklararbla ni Presidente Rodrigo Duterte nga martial laws Marawi. Ginatawag ini nga Siege of Marawi, paglosob sa Marawi, Marawi Crisis, Battle of Marawi. Damo sang tawag. 5 man tukbulan nga binasalan isang tiro mo. Ala katiiday, 5-month-long armed conflict in Marawi, Philippines. Nagsugod to Mayo 23 sa 2017. Ang nagkontrahan na ito, siyempre, tropa sa gobyerno batok sa mga militante na affiliated na may angot sa Islamic State of Iraq and Levant, ining ISIL lang ginatawag. At itong Mauti, Abu Sayyaf, jihadist nga grupo. Grabe ito, damo to sa mga nagkalamatan na kaaksyon ng kaluluho ito ya. Ang ultimo nga mga sibilyan nga nagkaladalahig. Alas 5:14 si Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ama na nga to sa mga balita nga dapat nga pagkatutukan. Sa nga bahin hibanoon ta observation report sa ato sa nga patrol hibanoon tabid nanong sitwasyon. Sa pila ka mga lugar nalabyan sa patrol with Aksyon Dale Salazar. Action Dale, kamusta makulod subong? Please come in. Yes, Action Mar, mayong hapon kag sa aton sining mga kaaksyon subong hapon nagatulot alit Action Mar ang bugos do nga syudad sang makulod sa sining mga tinion rason nga subong magulo aligmat gid ang mga yara sa danger zone. Ilabi na Action Mar sa mga kasubaan bala nga makabigat danger zone kay kaina sa pagpadulong sang patrol dira sa area sang dalom bala sang Taytay sang boundary sang Tacoling kag Alihis Action Mar. Kadamo dira sa mga panimala Action Mar nga tika ina no do wala pa tay pagulan nga na-experiencehan diri sa may syudad sa Bacolod Action Mar pero ang mga magagmay nga mga kabataan, mga ginikanan nagaano to sila kakalarma bagod nga wala pagulan pero ang current or ang pagdaludo sang tubig dira sa may suba tuman kadasig Action Mar kay na si Nanay Jocelyn dira sa may cover pa sang Purok Pag-asa Barangay Alihis ang basiya nagbakalas sang ice pagbalik niya grabe na Action Mar ang daludo sang tubig dira sa may suba ng hambal niya may arto gali sa kabalay nga nasulod na sang tubig pero nagpangabay sila nga mag-evacuate pero kay na raman tong emergency response team sang syudad kag padayon ng ila sining monitoring Action Mar amo to ang explanation nga sa mga nabukida nga bahin sang Negros Occidental since ang
aton sining mga kasubaan konektado man Action Mar nga halin dito abi sa Murcia sa Don Salvador Benedicto kung mag-ulan diri nagadalo ang tubig sa mga kasubaan man sa siyudad sang Bacolod Action Mar. Pero sa pagpadulong sang patrol sa iban nga mga taytay Action Mar like dinabla sa may Lechonan, sa may Gaisano City, ang sitwasyon dira doon nagakanay-kanay na Action Mar sa sining nga mga tinion. Kay man dira sa bahin sang Police Station number 6 ang Taytay, kanay-kanay man dira although nga safe lang ang lugar ya kay wala sa mga panimalay, unlike dito sa area sang boundary sang Alihis kag Takuling nga makabig Action Mar delikado in kaso gid man nga magsaka pagid ang level sang tubig ilab na kun gabi budlayan is Action Mar mag-rescue kay wala dira suga kag tingad mo badan sa mga kabataan ining mga pipila ka mga naga-star dira nga ila sining mga balay may mga ikaduwa man nga panalgan pero made of light materials Action Mar. Sa pagalin kayo sa patrol, nag-standby dito ang emergency response team sang syudad para i-monitor ang level sa tubig kag kaso gid man may mga evacuation nga patigayunon handa ang aton sining otoridad Action Mar. Sa pila ka mga portion sang syudad sang Bacolod, okay kita lakas ang trapiko naton debidra sa may downtown subong nga maulanon nga siyempre Action Mar hindi tuman ka traffic nung area magluwas na pa sa may tubangan sang old City Hall Action Mar kay may sang road construction nga ginapatigayon Action Mar may mga dalan dila nga isagit ka lane ang ginbuka na Action Mar subong nakakordon hamon siyang naga-cause man sang traffic dira sa area dira nga portion kung halin ikaw sa may SM City Abi diretso ka diri sa may Gaisano Main kag dira nagablubugat ang lakatan trapiko mga nagalabay nga mga jeep kang isang Fortune Town same man sa home site kag mga pribado nga mga salakyan Action Mar. Gin-confirm ang sa aton kaina ni Police Major Joel Puertong Hepe sang Police Station number 8 nga i-Action Mar katelko or smart atong kuryente nga nagsalawit kay ina dira sa may prime mover. Hindi tiyagal kasi neko so muna ang pinaka-latest diri nga pagpangusisa sa police station number 8 nga tiya ka telco or smart ang kuryente nga naglaylay kag wala na estimate sang driver nga nagresulta Action Mar sa pagka tumba or pagka dulaghigda gid ang reefer van sang prime mover kag amo to nawasak ang unahan nga bahin sang isa mang kaban nga naga-parking dira sa may dalom sang or unahan sang gasolinahan nga Shell sa may flyover Magsaysay street barangay Singkang Airport syudad sang Bacolod Action Mar. Mo na may mga regluhan na nga matabo between sa driver sang pribado nga salakyan kag driver man sang prime mover Action Mar. Pasalamat lang kay wala sang may nahalitan or may nautas nga kabuhi sa sinang insidente kay ang driver wala man siya Action Mar. Sa sulod siya sa salakyan sang natabo ang pagkahulog sang reefer van sang prime mover. Reefer siya Action Mar kay ang balde sa driver nga si Manong Holieza siya niyang Michael Holieza 35 anyos ang barangay Villamonte. According to sa Action Mar ginabutangan ni sa mga frozen food kung deliver bala amo siyang ginabutangan para ma-preska sa gihapon ma-refrigerate amo siya reefer van kay abi ko black container van tawag pero ang correct term is reefer van kag amo siyang ginasudlan man sa mga pagkaon like mga frozen food sa pag-deliver man sang ila sining mga supplies Action Mar. Pero why man unod action Del pagkahulog? Wala. Mo kali Action Mar nga kung may unod to dako possibility nga hindi siya matumba. Okay. O amo na ang basang driver nga kung may unod to dako gid ang possibility nga hindi siya magtumba Action Mar. Kay bugat sa. Ato yati bakante gid wala gid sang unod atong reefer van nga nahulog kag nagtupa dito sa nakaparking nga escapade Action Mar. Galing bisan why sa road action Dale bugat masigapan kay matigupi ang ulo sa lakyan. Mayo lang kay wala to tawo sa may driver side Action Mar. Kay tito kaswerte man sa driver nga nagtamala tuman kay init kay sulod sa lakyan sa nagaparking siya kay may ginahulat siya. Ato nagdesisyon siya nga nagwa Action Mar kag ginbili nang sidto nga sa lakyan. Amo to kay kun surian ato ng mga nagabaligya dito sa lugar ati mabatian nila nga impact kusog
kag na wala ni action mar na utod ang ang tractor head bilang natawag o ang ulo sining prime mover wala niya na utod sang sa natabong insidente kundi ginhungod na lang tuya kakasang driver gin-detach niya ang tractor head sa body or lawas ang prime mover kay nagakos pagit sang traffic nagabalabag rason ngiti ang tractor head dito na makitaan sa idalom sang flyover dira sa may magsaysay Araneta action mar kay nati investigator sa police station number 8 kag mayara sa mga reglohan na matabo by Monday possibly action mar according man sa hepe sa police station number 8 na si police major Jory Puerto action mar may driver kay nagpa-interview man siya ngati aksidente nagluntad kay wala man niya expect action mar kay according kay Michael Juliez, noong driver isang prime mover, nga mayara ko nung sang di pa tayo sa lakyan siya sinatubangan, ginlikawan ni action mar, kag matuwala na estimate nga nadala sa gid or nalampot ining linya or kable sang smart no nga telco company nga nagresulta sa sini nga aksidente action mar no. Sa dugang pagid nga observation report sang patrol amo to sa mention naton action mar nga ang atong sining mga kultura sa bungay sa danger zone sa dalom sa mga kasubaan ilabi dira sa may singkang or sa may takuling kag Alihis Road nga boundary action mar nagaulo aligmat ini sila sa karon no kay basi magtaas pagid ang level sang tubig kag magbuno ang ulan later on kag wala kay hindi mapaktan amo nga ila man sige nang monitor kag isiguraduhon man na nga safety labi nga damo sang mga kabataan dira sa area action Marlon no sa video bala Dale nga nakita ko sa imogen ko sa takulig ni siya no malapit sa Memorial Park. Yes, sama na siya shortcut action bar. Oo, kadamo ko sa balay skilid gila ko delikado tama Kadamo siya ay labi ng ang hindi ni mga concrete ang ila sining balay no makabig lang galing daw. Amakan no daw payag action man. May mo lang mention ko may boundary nga balay nga duha ka panalgan pero made of light materials. Raso nga tikon ototon dira ka tubi bag huyang mag-weak direction mark kag may possibility dira nga magano nga anuron no. Anuron gani. O ti amo tong balsang ni Nanay Jocelyn nga ti ingasa gid mag-evacuate sila nga sining nga balay ibili dira siya sining nga balay. Tawag nga ti amo bla ang batasan ka mga Pinoy nga kun hindi gid pagbayaan ang balas mabangod sa mga gamit kag pila ka mga kagamitan dokumento nga hindi mabayaan sa tion sang pagbaha action mar pero sa bote ato sila alam sila sa babaw no sa babaw sang Taytay kag nagabantay nagamonitor sa water level dira sa may sa tina nga suba action mar budlaw pa to kay dala ka sa babaw sang Taytay kung maglabay gani ang pila ka mga tracking or gago masakyan nagauyog ang Taytay nagauyog no gali kay nagalino gali kay nagauyog yang Taytay action mar kati amo na blang iban nga mga tawo aran sa babaw naman ang iban nga mga nakalabay lang mapundo malili kag may ibang nga mga tracking or drago nga mga salakyan nga nagalabay nga nagakosman sang pag-uyog sining Taytay no sa may boundary sang Singkang kag Alihis Road. Amo siyang gina shortcut action Maya, shortcut ni siya ipaling ka sa may barangay Alihis antes sa Memorial Park maliko kadira going kadira sa Bamsi or police station number 6 or diri ka labi action Maya going man sa headquarters ng BCPO or going man sa may Lacson extension sang syudad sang Bacolod. Kung mag-abi action Dale, anong imo nila mag-abi ka mag-amon gapon ang kuryente stube? Ito yung possibility, ang budget na action bar, gusto nila nga mag-evacuate na. Gusto nila nga mag-evacuate na action bar. O galing, ang iban dito nga mga residente, hindi kita maglakad. Pero una, ito na tani nila, inasini nga mga kabataan, mga minor de edad, nga pasakaon ng anay, nga basi magkanay-kanay ng tubig, tibalik sila. Ato to kay na ang emergency response team sang syudad, nga nag-ausar man sang megaphone, nga nga luyag magsaka-saka na. Kay basi pagdelikado action mark kay amo na bla ang tubi may mga balay na nga ginasulod na sang tubi action mark halin sa suba kag makabigi siya nga delikado ang sitwasyon nila in kaso nga sige-sige ang badasig kay daduludo sang tubi dira sa may suba sa syudad sa Bacolod. Dito kay balikan din amo ni action Nixon ang area kay gamigin katuan kami nga bypass operations ang police station number 6 nga ginpatigayon man subong nga hapon action Marlon. So far morning observation report nga madulong sang patrola subong nga Sabado sang hapon ginadulong sa inyo sang KBC plus
Karon nga Sabado sa hapon ang ka-aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ang ining abahin na lamang sa Okay, sa gamonitor sa live stream sa sining medyo magalugal umon nga Sabado. Ana Sinoro bayong hapon, Josel Valyao La Rombe. Good afternoon, Martin Aliling. Liza Joy Ilon Amoroso, good morning kuno hambalya. Ana Sinoro, Pilar Compound La Carlota Barangay Lagranha. Okay, salamat. Rosial Fulgencio Susana mayong hapon, gamonitor Barangay Pandaron DSB Ray Baryoga. Okay. Thank you. Alexa Fuentes, listening kagwasing. Elizabeth Malak Gamala, Jovi Munares, good afternoon. Aksyon Marlon, Sereco and the internet provider are responsible to fix it. Okay. Elizer Likayan, good PM. Okay. Yvonne Buiser, good afternoon. Dan sharing and happy weekend, everyone. God bless us all. Yvonne Buiser from Germany, no? Imbong Diwakampo, mayong hapon, Aksyon Marlon, monitor lang kami sa Maaw. Thank you. Nag-freeze, hambal ni Ana Sinoro. Ricardo Asentista. Nimisia Roquez. Good afternoon, ari kami sa Barangay Tangub. Si Nimisia Roquez. Monitor lang sa Barangay Tangub. Sige. Mga taga Barangay Tangub. Ricardo Asentista, Aksyon Marlon, gapiyaman nano ni ang prime waterman, bilog nga adlaw, wala kami di tubig sa Villa Anghida. Musta ang mga bad nga appointment, BOD, Board of Director, appointed ni Bing, hipos lang, sang ginapahakroy sang pumuluyo partes tubig, dugay na nagahipos. Ayo, o sa mga daan nga ho, inawas politika ho, grabe. Ayo, Franklin Tiloheo. Ay banway nagana mapatakod sa mulubas iwana. Takod na lang sang bomba sa mutangan motor. No? Okay. Ma-control mo pa ang balayaran mo sa Seneco, no? Kung may motor ka, kuryente na mo, motor. At least makuan mo. Baka pag gusto ka sa tubig, makontrol mo. Sa basiwa nga sos katubod tuod porti daw kape. Bibi Gregorio Yolo, mayong hapon Aksyon Marlon, monitor lang kami di sa may poblasyon DSB. Ernesto Paul Parinyo, bisan wala na unod Aksyon Mar, di na mahulog kung may twist lock galing ang karga di container sa aton ordinaryo lang. Nga truck itungtong lang nila sa kahaw wala lock. Kag may design gid na nga pang container, may unod kag wala. Di na mahulog unless matumba ang truck. Salamat. Captain Paul Par of Gardenville. Barangay Tangob. Oh, si Captain Paul Par. Mamagani, no? Oo. Mo tong panugan ko kasi ila nagliga kay na, no? Hindi na pwede nga masulit pa ng amuna nga trahedya, no? Aksyon Marlon, stay safe from Ana Sinoro. Okay. Rose Salvacion watching from Wansilingan. Thank you. Elvira Gilogo watching from Fermville, Panokoy. Thank you. Evelyn Pomoseno, mayong hapon, watching Lower Becotan, Taguig City. Lilia Taton, mayong hapon, Gardenville. Okay. Inday Plaza, Manjo Biarnejo, mayong hapon. Sige, thank you. Iba na, balikan dugay-dugay. Ikaw nang
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nagkahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Radio Philippine Standard Time. Ibalawang taray una ang report halin sa Bacolod City Hall. Aga ginatunguan taman nga makontak ang taga CDRRMO sa surad sa nga bago mga kaakson. Agi sila sa ring head, no? Dr. Ortizo. Sa saring search kag retrieval operation nga untat anay temporary kay grabe man to ang bolyada sa nga tubig ho. Sa suba dito sa mga bago city mga kaakson. 31 anyos nga lalaki gin-report nga nalumos kag way makitaan ti man nga nagapatagayon subong sa nga search kag retrieval operation ang mga miyembro sa mga katapo sa nga bago emergency response team. Morning polo problema kon may ara sa nga pagbundak sa ulan dito sa Kabukiran. Hindi malikawan mga kaakson nga kadamo sa nga kahalitan man. Deres dalom, labi na ang mga tabok permis sa kasubaan bla, matabuan sa ginatubag na dalo-do. Kag ining gin-report niya akson na dahil kita ko maka-akson sa bahin sa video gin-padala diri sa Aksyon Radio Bacolod. O kung video man ni akson na dahil ka-akson na Nixon Tahom, isip kong balay skilid sa saring suba ang maka-akson, damo ho, pinakbilog naman, 5 kung sobra pa. Kag kung magsaka pa ganing tubig mga ka-akson, magdamo pa gini ang tubig. Awas ganing balay ho, kita naton ho. Light materials tanan, baw. Kadelikado gid ang kilid sang saring balay, taas nga pader. Ara gid sila ya, nalakip gid sila ya mga kaakson. Sa sulod gid sila ya sang sapa. No? Amo tani ni ang pangitaan sang relocation site sang aton sa nga syudad ho. Una sa balita, una sa aksyon. Report halin sa Bacolod City Hall with Action Art ay hopon. Action Art, mayong hapon sa report, please kabin. May hapon lang na Action Marlon, ginapaabot ni Bacolod City Comelec Officer Attorney Katrina Kanya, ang nabilin mo lang ang mga schedule sa masunod ng mga sinima na until October 30, naman ang last day sa extended voters registration. Madamo yapon sila niya nga mga makulod nun ang ginapaabot niya nga mga linya sa mga voters registration site nga ilang sinigin na schedule. Kung basihan ang data kang kanamuon sa mga nagkakanto ng nagpila sa itong mga tinalikdan ng mga sinimana gaway nila ma-akomodar. Sunod rin kay Attorney Kanya, ang mga schedule nila, kundi sa mga adlaw, why ni Action Marlon registration mo, Sabado. Marisom sila on Monday until Friday lang nagali ang registration nila. Now, ang matamo rin ang schedule, masod yung siman natin ay mga mall pa nga nabilin. Pero okay naman, kag-all set na ang katapusan niya kasi mana sa Lasal Gym ini patigayonon. Siring rin ni Attorney Kanya, siring nga di kamay pang bagi sa bulig yapon sa kapulisan, task force disiplina, bitaw, patigayon yapon no, ang protocol, minimum health protocol, nga hindi magpinasaway, ining mga nagalinya Action Marlon para nga makaparehistro. Kahapon nga daw sa ilang special registration sa PDLs o kung na person deprived of liberty sa BGMP nga kuha nila location, 102 galito ang ila sining na rehistro. Sila nga may request pang handumanan
pero do hindi naman tigayon. Depende sila nga hindi ilang tamalan. Kung bala i-approve pa, kag may special registration para sa handumanan naman nga jail. Yari si Attorney Katrina Kanya. Mayara kita 102 nga mga mga PDL na register. Baliway na ma'am schedule pa nga next registration sa iba naman nga facility. Nakatapos na kita sa handumanan sa September 4. Muna lang na siya, although may request ang handumanan, pero wala nakabalo kung i-approve or hindi, pero ba hindi man kay, I don't know lang kung i-approve pa. Itong extension, Monday to Friday lang na sa registration. Saturday, Sunday, wala. So, sa Monday, 18 to 19, ara sa Ayala, 20 to 22, Robinsons, and ang 25 to 30 sa Lasal. If we take into consideration the number of applicants nga nagakadto no sa since ang Monday nga nag-resume mga ton nga registration, so nagapaabot kita gyapon nga damo pa ang magakadto para magpa-register. Umanarson Marlon, no, ang palayag ni Attorney Katrina Kanya, ang Comelec Officer sa Bacolod City. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ang dayupo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Mga Santon Plus Herbal Capsule, puno sang anti-inflammatory compounds. Ang balik ka report sa patrol sa pagpanumbalik man sa ato sa nga pagpangalagad, las 5:43. Si Elvira Gilogo may hapon watching Fernville, Pahanokoy. Thank you. Okay. Milail Uligo, watching Aksyon Radio, Diding Alohamiento, may hapon. Shane Anthony, good be magsamalon, watching New Jersey, pa-shout out lang ko na family, Lipania, sa Saravia. Okay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang luyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang kamisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baka sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagkadamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkadamo isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Balik ka report sa patrol with Aksyon Dale Salazar. May bus operations na naman sa mga hapon. Aksyon Dale.
Sa detalye sa report, please kabin. Action Mar, 88,000 nga balaros ang suspected shabu ang na-recover sa police station number 6 sa drug bypass operation sa may Purok Mabinaligon, Barangay 30, Siyudad sa Bacolod, mga around 3 p.m. Kahinasang hapon. Action Mar. Ang subject diri sa operasyon, isa ka babae. Action Mar, kilala kay Dana Faye Salcedo. Dana Faye Salcedo, 31 years old. Nagarantay ni siya sa lugar kundi kinkandak ang drug bypass operation. Natabuan sa operasyon Action Mar nga si Alan Villagracia, 23 anyos, ngayaraman sa lugar sang nagkandak ang police station number 6 state nadakpan man ini siya kag ginpreso dira sa may custodial facilities sang police station number 6. According to kay Major Leos, ang hepe sang police station number 6, more than a week man ang ila sining monitoring antes nga ginakasa ang bypass operation kag nag-positibo no ang ila sining bypass operation. 500 pesos nga balaros ang shabu, muna siya ang ginserve nga bypass money. Action Mar kag nalakpan ining ang subject kasi Dana Faye Salcedo no. Na-recover sa operation ang 13 grams ang suspected shabu, mga more or less mga 88,000 pesos ang Dangerous Drugs Board or DDB value. Kag according kay pati makabigyan sila nga street level target ang duwa ka mga nadakpan kag subong nga na sa police station number 6. According kay Stopa, ang subject kasi Dana Faye Salcedo ari ni Action Mar sa drug watch list sang ila sining estasyon. Aring tingog ni Police Major Leo Estopa. Ang aton nga subject nga si Dana Faye Salcedo, isa ni sa kababaye, 31 years old. Amo ni ang natigayon natin sang pagkasas natin sang bypass operation kag may isa ka lalaki nga tigayon man naton na maaktuan nga kuan sa mga posesyon sang illegal drugs. Amo ni si Allen Villagracia sang same man nga lugar diri sa Purok Mabinaligon, Barangay 30. Nakuhaan ni sila naton pagi sa pagbakal sang isa ka associate worth 500 pesos kag may nakuha kita ng mga duha ka dagko nga sachet man sa posesyon sa aton nga subject. May provide shooter kag disposable lighter kag may proceeds man sila. Considered ni sila nga street level individual kag ari ni sila sa watchlist man sa police station 6. More or less meron ning estimated weight 13 grams with DDV drug value more than 88,000 pesos. So subong dalon sila naton sa police station 6 para i-record kag i-plastar ni ang aton na mga disposisyon ni sila para sa pag-file sang nakigo nga case sa pagbailar sang RA 9165. Action Mar, wala na nagatagpa sang palaya gining si Dana Faye Salcedo. Action Mar, bangod sa pag-abot kay sang Action Radio dito sa area. Actually, ang balay siningagin kanakan sang bypass operation, gamay gid lamang nga kwarto. Action Mar, diri siya nagrenta according kay Stopa. Kagati mo to, no, samtang ginapot ka ng inventory, nagapanago ini siya sa pink nga tuwalya. Action Mar, same man sining kay Allen Villagracia nga natabuan niya sa lugar nga makabig possibly nagbakal no sang illegal nga droga sa subject sang bypass sa operation. Balita gikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Maga Evergreen Herbal Capsule. Ang balita, Action Reports, Afternoon Edition. Mga ka-aksyon, 70 dias na lang Pasko na, 77 ka-adlaw, tuig 2022 na. Magasunod na aksyon na balita, Evening Edition. With aksyon, Dorel Cabato. Ako naman aksyon na Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!